Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes ika-21 ng petsa sa bulan sang Pebrero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto buwas 2, 22 and 22 ay 14 no. Buwas na nga adlaw pitsa 22 mga kaaksyon. Daw puros lang 2 no. Kag isa lang ka 0. Subong may 1 pa nga nakalakot mga kaaksyon. No? Ay, pwerte. Sige, sa mga kaaksyon tang monitor sa sining udto. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kamusta mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Mga kaaksyon naton sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Umpisa pa kahapon, Pebrero 20, mga kaaksyon. Actually daw subong lang ni nag-effect alert level 1 ang syudad sang Bacolod sa pag-classify sang Department of Health Regional Office 6 from alert level 2 nangin alert level 1 na kita mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamusta mga kaaksyon ta sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad? Masubo-subo man to yang balita sa bahin sang San Carlos bangod nga apat ang ginambus kahapon sa ngaga, more or less last Jess ang takda sa ngaga, ginambos dito sa area sang Palampas, San Carlos City, kung sa rin 3 ang napatay kag isa ang pilason. Pero according sa report kay na ni Mayor Renato Gustilo sang syudad sa San Carlos daw amat-amat na nga naka-recover ang isa sa mga pilason mga kaaksyon. Ano gidayhan ang motibo sining pag-ambus sa sining apat ka mga persona sakay sa isa ka sedan nga auto sang ginlutang ini sa mga suspect. M16 Armalite rifle pang gingamit to in broad daylight mga kaaksyon. Ti din yang kapulisan ta. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon dugay-dugay tutukan naton ining balita gikan sa San Carlos. Ti ambot kon mahatagan kasulbaran ni sa mga kapulisan nga ini ang kaso sa syudad sa San Carlos.
Kamusta mga kaaksyon ta dito sa probinsya sang Negros Oriental kag kalakip man sa probinsya sang Guimaras. Welcome diri sa Indio sining palatuntunan kalakip na sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sang aton sining waragwag sa sining udto. Sa kinanda nako ang Indio sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial dalon ta dugay-dugay? Mayoriya sang mga alkalde sa Negros Occidental magatambong sa Grand Rally sang BBM Sara sa Bacolod suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kagoblakson gina-confirmar kay Provincial Director Pamitan ng report nga mistaken identity lang ang natabo nga ambush sa syudad sang San Carlos. Ay, perte kay daw ang isa to daw amutong subject gid lang sang tag-iya to sang salakyan pero wala nakasakay ang tag-iya mga kaaksyon. Dalon ta na dugay-dugaya sa balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Sa balita sa Bacolod City Government Center nga report, balita ni Aksyon na Dale Salazar Bacolod City gin-classify sang Department of Health Regional Office 6 Alert Level 1 status. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, 24 anyos nga soltero, nagahampang sang bugoy sa Magsungay, Barangay Singkang Airport kahapon sang udto sang ginkuha sang duha ka mga persona kag ginsakay sa isa ka van. Sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office, balita ni Aksyon na Brian Morden, pilason sa ambos sa San Carlos City, hilway na sa Katalagman. Kagwa nito Magbanwa, nakatalupangod nga nagapadulong ang otoridad, rason nga nagpalagyo ini. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, siningaga may press conference man nga ginpatigayon ang katapos ang Talisay City Government Employees for Reform sa NPC. Nagapangabay ni sa administrasyon ni Mayor Lizares nga ibalik sa serbisyo. Sa balita naman sa special assignment, balita ni Aksyon Art Tayhopon pag-akto sang gobyerno nasyonal angod sa wala untat nga pagtaas ang presyo sang gatong ginalauman sa mga negosyanteho. Pero tisan o pa ni kay boss may yara naman nakabinbin nga sa sang presyo sang gatong. Sa balita naman sa out of town naton nga mga reporter sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon na Roger Gotib, kaso nga pagbaligya sang droga ginpasaka na batok sa drug poser nga nadakpan sang tinalitdan nga Sabado. Sa balita naman sa unang distrito, balita ni Aksyon Nelson Patinio, kapulisan padayon ang panawagan sa mga residente sang Calatrava, isungkang ila sining nga mga armas lutang kabaylo sa bugas. Balita naman sa kay Aksyon Arlo Ticar, 8 ka mga persona dakop sang Silay CDP-NP, kaso nga illegal nga pagpabulang ho. Ay, pertino. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, vaccine hesitancy sang mga Pinoy 100% na lang. Kag Malacanang hands off sa Oplan Baklas. Masobra 21,000 ka mga foreign tourists nag-abot sa pungsod Pilipinas.
Kag pulis nga nalulong sa online sabong ho nag-attempt nga magpangawat sa isa ka hardware store. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon ta ina karon dugay bay Aksyon no Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. Karon lang dugay-dugay mga mensahe ninyo plus ang inyo sining mga pag-likes kag share sa aton sining program mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligidang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sa Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Lunes, Pebrero 21, tuig 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 25, liwat 22 and 25. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto. May lang nga pagpamati kay Madam Rochelle Folencio Susana, no? Kay Gian Resicio. May lang nga pag-monitora kag kay Rofi Libran, Rochelle o Mary Ann Anyo Ramuran, Belenda Alcantara, Rolser Labadia, and Erwinoy Gonzales, Sabina Aquino, Anabelia Abok, sa kay Marilo Travilla Catinoy, no? Jocelyn Libon Dispoho, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Lency Bugna, kag kay Donna Tadlan. May lang nga pagpamati And sa kay din pa ni okay, nabasa tanan no? May lang nga pagpamati dira sa Barangay Pandanon DSB alin sa kay Rochelle Folencio Susana, Tomas Brunyola, may lang nga pagpamati, and Mary Ann Anyo Ramuran live sa Isabela. Palihog lang greet sa akon nga hinablo sa kay Hazel Ann Anyo, happy birthday, and Alin Doktor, no? Ayos, salamat gid dalin sa kay Mary Ann Anyo Ramuran, and Gian Resicio, Mary Grace Demerin Artosilia, no? May lang nga pagpamati ga monitor sa Kabangkalan. Okay, sa kay Sabina Aquino, present naman siya iha, may lang nga pagpamati dira sa imo dira Sabina Aquino, no? Marilo, okay, nabasa tanan kag kay Maria Leia Marabailes Banaglorioso sa Camilla Bacolod South, no? Salamat gid. Vanessa Mayo, salamat gid Vane. Eda Ramos, may lang nga pagpamati kay Eda Ramos. Kag kay Romeo Fineza Fernandez Selva, may lang nga pagpamati Roming Fineza Fernandez Selva Jr. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby lang, manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad, Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras, 12:17 na mga ka-aksyon. Standby na Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol, live extension. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Una sa tamang serbisyo. Sige, katuan tamang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Karon nga nagpatawag sang isa ka press conference ang
mga miyembro sang Talisay City Government Employees for Reform, no? Nagpangabay ini sa administrasyon ni Mayor Lizares nga ibalik na sa serbisyo ang mga ini. Yaring countdown sa report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Aksyon Rex Liwat nag-aapilar ining 15 ka mga terminated government employees sa Talisay City Hall sa idalom sa Talisay City Government Employees for Reform. Nga ginpangunahan mismo ni Rolly Nochete nga nagapangabay sa administrasyon ni Mayor Neil Rizares nga ibalik na sila sa serbisyo matapos ginpaboran sa ni Associate Justice Nancy Ribal Palmones ang desisyon sa Civil Service Commission sa Regional Office 6 nga nagamando nga i-reinstate o kung ibalik na sa serbisyo ang ining mga illegal o kung mga terminated employees sa diin ini sila ang taging kakas sa Serbisyo Action Rex sa tung August 9 of 2016 on the ground nga midnight appointees sa alegasyon midnight appointees ni anay Mayor Dr. Eric Saratan. Now sunod diri kay Nochete upod pa sa 14 nga mga kaupdanan na ginpaboran sa Court of Appeals ang ila sining pangabay matapos nagpagawa sang desisyon sa tong November 2021 pero nabaton lang nila Action Rex ining desisyon sa Court of Appeals sa tong tinalikda sinilanggay niya bulan sa Pebrero. Now ginaligar man ni Nochete nga padayon natingala sila nga padayon nga nagapagwa sa sweldo ang city government sang Talisay pero wala ini nagakalabot sa ila ang cheque o kuning ila sini nga sweldo Action Rex. That is why gahangla sa gihapon ining mga gingkakas nga mga empleyado Sino ga-claim sang ila sweldo ni? para lang wala gina-hold lang Action Rex ang cheque naka-hold lang. Kaya gani sunod sa iya nga base lang bala ginausar lang di o kun baga sirbi nga dokumento bala nga allegedly o kun base ipakita to nga ginabaydan sa gyapon sila. Now ang kung wala perma tong payroll ti way ginanila maklaim eh. o gani man amo man na Action Rex. Ni Juan de la Cruz nga hindi man to iya perma. Oo. Ang masakit pag idadriya Action Rex, kunti original sila, 16. Nabuhinan isa kay napatay. So balik 15 na ang nisla? That is why 15 na lang sila Action Rex nga nag-aapilar mismo sa pamunuan ni Mayor Neil Lizares nga dapat mabalik na gid sila o kung ibalik na sila sa serbisyo sa Talisay. Kailan na isa ka gani? Sobra na 5 katuig kay August 9 of 2016 pa sila Action Rex pahalin mo. So more or less mga 7 nagli ka 7, correct? Manug-anom na. Oo. Manug-anom na katuig. Suro sa iya ti gahangla na o kon ga-sakripisyo naman sila. Mga regular nga mga empleyado ni sila sang syudad? Sir, mga regular empleyado ni sila Action Rex. That is why nga gina-question manggani nila dapat kung regular employee ka, dapat hindi ka niya dapat pagkakason ini base sa mando man sang Civil Service Commission. And it just so happen nga natingala sila nga 16 sila ginkakasa kay tungod sa aligasyon midnight appointees sang former administration. Ang reaksyon na Rex ang pahayag ni Sino nga abogado ni nila? ang wayto nila na mention ng ila abogado Action na Rex mo. Na sila lang nagpatawag presscon eh, walang abogado nila. Wala ang ila abogado na sila lang nagpatawag sa presscon. Actually gahulat man to kaginang iban gani nga base para maabot ang ila sining abogado but sad to say wala. Pero ari pamatian taman ang pahayag ni Rolly Nochete. Kay Mayor Nelizares sang reinstatement sang sininga empleyado sa 15. Ang masakit dire kay every year naga-UBR sila. Buti nga noon gina-process ang amon niya salary. Ambot wala ko kabalo ko na nung purpose nila. Siguro na pakita na nila sa Civil Service Commission niya kuno abi na comply nilang obligasyon nila sa amon pero wala na amon na kuan cheque. Ang masakit pag dire kay hindi niya kwarta ni Mayor Nelizares ang ginabayad sa sweldo sang sininga empleyado.
No? Yan niya ka people's money, yan niya taxes. Kita niya tanan niya talisay no na nagabayad. Amo nang pinakamasakit. Di ang amo niya nga gina-apilar, ngay balik na kami sa obra. Kay ang ginasweldo namon, gusto namon nga serbisyuhan namon. Ay nahuya kami sa pumuluyong talisay nun. Granting nga may desisyon na ang Court of Appeals pabor sa inyo kagin basura ang ila apelasyon. Ano karon ang next plan ninyo? Ang amon niya plano, sunod sa amon abogado, ma-refile kami sa ombudsman sa amon niya gin-file ditong illegal dismissal. Base sa Court of Appeals nga decision, daog ang amo niya kaso nga illegal dismissal. So, ang plano namon ma-refile kami dito sa ombudsman, support diri sa decision sang Court of Appeals. Kaya nga sa amon ihibalo, ang decision sang ombudsman nagasandig sa decision sang Court of Appeals. So na Rex, kabahan gid lamang ini isang pahayag ni Mr. Nochete. Action Alvin. Yes, sir. Lugtan na yung diretso, anong latest ang investigation sa Bureau of Fire sa sunog to sa Charito? Sa karon aksyon na Rex hindi pa available kaya nagpabilin sa gyapon dito ang ila sining arson investigator action Rex Pero kay isa lang kapuluyan isa lang gid niya kapuluyan ini ginapanag-iyahan sang mag-asawa nga si Alerton kag may dayot aksyon na Rex. Alerton kag May. Mag-asawa ni sila dayot amo ni Sino tong asawa? May. May? Oo, May dayot. Okay. Oo, sa Charito Heights. Tinubos kining balay nila Kung lantawon mo, kay sementado man ang balay, ang sulod ng gitsang puluyan action Rex. Amo lang ni ang nasunog. Pero ongoing pa, nagpabiling kay sunod diri kay Chief Inspector Rodel Legaspi, ang iya sining arson investigator nagpabilin sa gihapon sa lugar kay hindi pa siya makahatag sa patod pagid nga kung ano ang ginhalinan diin naghalin ang kalayo kag kung pila o kung pila ang kahalitan nga nagintuga sa sini nga sunog aksyon na Rex. Report gikan sa patrol inisi aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol Life Extension Super Fiber anay kita, no? Ang Life Extension Super Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget bisan pa nga manubo ang level naton, ang alert level naton dire, sumugod pa kahapon, hindi gid kita magpagusa. I-relax ta lang na yung tagimpusoon ta. Lapit na lang hindi lang anay magpagusto gid, no? Kaya ang Bacolod City gin-classify na sang Department of Health Regional Office 6 nga alert level 1 from alert level 2 nangin alert level 1 na kita. Actually yung pisa ni kapon mo Pebrero 20 bla. Hibalaon tabing report ni Action na Dale Salazar angot sini. Yaring kaunta sa report ni Action na Dale Salazar. Action Dale.
Ay pa siya. Sige. Daligi lang sa iluhan tanay balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye sining balita, we have Action Art Tayhupon pag-akto sa gobyerno nasyonal angot sa wala untat nga pagtaas ang presyo sang gatong ginalauman sa mga negosyante. Yaring kaundan sang report ni Action Art Tayhupon sa special assignments. Action Art. Action Rex, nagparawagan karon na nanay sa mga negosyante nga hindi na paggulaton sa gobyerno nasyonal nga maglabot pa sa strike 10 na ikapulog lang increase sa petroleum products ang Ikapilagan ni Buwas? ikawalog lang ikasyam na. Gali. Pero tinagin niya kung si Mr. Frank Carbon pa Buhay na yung kontrol daw sige pasaka lang kamuda inanaya. anong di amo ng problema kay why man control ng gobyerno because of the oil regulation law. Pero ti ang piho mahal gid man to ang produkto sa Guao. Ay pakubik agad. Amo ng Amo problema. lang pamangkot sang taranda kung nagmahal gid man ang presyo. Siguro nagmahal gid man kay nagsaka man diri sa Pilipinas mo. Walang ginahambal nila Ang lain si Action Rex kay ang implikasyon bala siling sa Frank Carbon nga siling nga amo ni siyang Chief Executive Officer sa MBCCI nga bisan sila subong ang ila demand diri o kung panawagan sa national government nga tani mag step in na o kung maghimo na sa tikang kay kung hindi ginman madala ini sa pagpaungkat kag pag-regulate sa mga gasolinahan o kompanya sa langis because of the oil regulation law, sila nga dapat mahatag ng gobyerno sa subsidy kung ano ang mahimo nila. Hindi lang actually sanay sa mga negosyante kundi sa pangkabilugan kung kinanglanon nga may ara sa i-utilize ang gobyerno nga pundo to stabilize ang presyo ini bilang bulig. Sila nga mas maayo kay subong Action Rex sila nga ang wala tani subong porti tinaas timbuok sa mga presyo. Ang lain sila nga kay hindi lang ni magadulog sa presyo sa petroleum products kundi ang presyo sa merkado sa mabalaklon kag mismo ang ibang pagin ng mga biling siling ni Sir Frank Carbon amo ning maapektuhan. Di siling niya subong ang direkta siling nga nagasakripisyo amo ang mga ordinaryo nga pumuluyo nga no halos na gani hindi kasudan sing isda kag karne kay bangod sa kamarahalon di ba si sa uli pati baratuon nga bugas mamahal pa rin because of transportation nga nagakinahanglan no sa tugang nga kagastuhanan. In fact, yung pamangkot ko sa Action Rex, hindi si Sir Frank Ara, operator nila subong or operator sa isa ka fast club. Sila nga subong ginatulaan pa ninamon kay sila nga kung magpataas kami sang kuan balas sang plitihan sa Wisam. Nga ba siya matabo sila, wala lagi siya masakay sa ulihi kung magmahal pagid. Kaya nila silang parawagan na pagi man diri sa local government ka maparabot na sa nasyonal nga tinguan na nga maaksyonan ini tubto mientras tanto nga makaya pa sa tao. Kaya ang isa din sa problema amo ang ginatawag na pagtaas o pagtimbog ang resulta sini sa presyo sa mga merkado. Yari nga parayag ni Mr. Frank Carbon. Kita na kung way katapusan, kung way kita control, no? And everything sinita na. Ang dapat, ang gobyerno will step in. Hindi steady pass on sa tao. Ang masunod sinabi mo, nga problema, kuryente kag tubig. Kaya yung tubig puro mo na pumping, crudo mo na. Ang aton nga mga fuel, 60% ni ang contribute coal kag diesel. These are all imported. Kabalo ko man pagsaka sang diesel, fuel, the transport, sang coal, saka maning coal. Ipaso naman. So those are now slowly mga repercussions or implications. Kinapanamatsyag pa namon kung balat for tourism, wag po ng tao, wala pa mag-increase kami 5, 10, 15 o 20, masakay pa hindi. Kasi hindi na. O yung mas malaya. Sa parayag ni Mr. Frank Carbon. So nagalaon sila nga kung kani
ang karon nga administrasyon sa nasyonal may muna nga tikang agod na matagan man alibyo ang sitwasyon sa ordinaryo nga pumuluyon di lang sila concern sa anay sa mga negosyante. Aksyon at tayo mag-aksyon din kaman sa Pinas Laputon ka sa unang balitang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginakson R. Tayhopon. Balita gikan sa Bacolod or sa special assignments mga kaaksyon. DTX 500 kapsula na kita. No? Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwede gid. Kinanglan talang mag DTX 500 capsule. Loaded din isang super Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit. Kapitolyo pod kay Aksyon Marlon Hinovia. Mayoriya sang mga alkalde sa Negros Occidentalo magtambong sa Grand Rally sang BBM Sara sa Bacolod sa Pebrero 23 bla ini. Mga kaaksyon, suno kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kagob Lacson, gina-confirm pa kay Provincial Director Pamitan ang report nga mistaken identity kuno ang natabo nga ambush sa siyudad sang San Carlos. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Ito mong aga ginaparehag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga kausap na ang preparasyon nila sa nadala nga pag-abot sang ginatawag na uni team ticket ang ginapamunuan sang presidential candidate na si former Senator Bongbong Marcos Jr. Upod man ang katandem sa bilang Vice Presidente at si Davao City Mayor Sara Duterte. Ang siling ni Ferrer nga buwas akon sa Miyerkules sang aga arena mag-abot na si Marcos. Pero buwas nga adlaw Martes may pila sa ka mga kandidato sa pagkasenador ang mag-auna na bisita dari sa maya sulag sa Bacolod. Sa Miyerkules sang hapon may ara sang caravan, una caravan nga pati kayo nun. Ang caravan magahalin sa Silay National Highway dara sa may unahan lang sang Patricia L. Alandone Provincial Hospital. So bali makita na ang mga supporters nga mag-tandong ng Sering Caravan na sa ulihi magpadulong sa may bahin sang espasyong lugar pero sa may reclamation area para sa patigayonon nga Grand Rally. So pula kag green nga panahon ang masaksihan sa Miyerkules. Amante ang pula amo din kay Marcos mo, ang green naman kay Duterte.
may caravan halindra sa may silay pagkadto sa highway sa Talisay diretso sa bahin sang reclamation area para sa Grand Rally. Ambal ni Ferrer, ginabunobanta nga mga alas 5:30 naga-umpisa ang Grand Rally kag magalaw gini sa sulod sang 2 ka oras. Nagaspenta tugtog 80 mil ka mga tumalambong ang gina-expectar kag ang ginabantayan gidiri kung kanay sino nga mga public officials dari sa Negros Occidental lakip sa sunod sa Bacolod ang magatambong. Kay kung sino man ang magatambong hambal ni Vice Governor ang pamatuod lamang na ilang sa nga suporta ara sa kay Bongbong Marcos o kon sa kay Sara Duterte. Mga 25 sa mga mayors hambal ni Ferrer ang tiho kay sigurado nga magasuporta sa kay Marcos. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Pero nasuga. After this 33, ipakita kung sino ang mga mayors because good the line na hindi na kamo magtago-tago. Ay it reflects pa kung ba na sa inyo na magtago bago kung hindi. Ipagawa ko inyo ang listahan. Okay, but the 33 is supporters yung mga tulad ninyo, we have this fund sa region. Ang point natin dito sila. No, there is a main road beside the provincial hospital and then go straight to Talisay, Bacolod na. Ang balantayan, kaya na-mention din ni Ferrer, nga base mayara man sang public officials, halin sa may sunod sa Bacolod, ang masuporta man kay Marcos, no? Hambal ni Ferrer, base ko mayara sang surprise, no? Nga masaksihan sa maabot nga Grand Rally sa Miyerkules. Sa ibang nga balita, sa mga aga, ginsiling man ni Governor Bong Lacson, nga iya ginapakumpirmar kaya nakanabot man si Pangod ni Gov Lacson ang ining pila ka mga senaryo or anggulo sa nasabo nga pag-ambos patay sa saning salakyan nga Mazda sedan kahapon ito sa mga Hacienda Villa Linap Barangay Palampas, San Carlos City. Ang report nga nakadangat kay Gov, ini ginatawag nga mistaken identity. May ara sang pag-suspect o kon pagduda nga base kon nasalaan lamang. Ini mga nagarakay sa salakyan, bago ito na bes hambal ni Gov, ang gina-report nga target kang sining ambos, wala man. Sa sulod sang salakyan. So, tagatawgan ni Gov Lacson si Provincial Director Panitan parang ibaluon kung ba ano kamatuod na mistaken identity kung nasalaan lamang yadtong mga nagkalabiktima, no? Ang term din ng Genboy Gov kung sa mga English na lengguwahe pa, it seems to be pamangkot kung bala mistaken identity na tabo yambal ni Gov, it seems to be. No, sa muna maman-ana based sa decision sang San Carlos PNP pag sa mangin explanation man ay kamitan sa kay Governor Bong Lacson. Karon lang papakita ang tingog ni Gov Lacson angot suri. Report live gikan sa mga Kapitolyo Provincial ang kaaksyon nyo action Marlon Hervea. Mga kaaksyon sa Dingkaman sa Pinas laboton ka sa amon balita sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita gikan sa Kapitolyo, kadtuan tang balita balikan ta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex qualified na ang Bacolod City ngay paidalom sa alert level 1 status kung basihan ang situation report na
Department of Health Region 6. Ang date action Rex ang silinga datos from DOH 6 until pakahapon nga adlaw Feb 20, 2022 ay subong nila mga agagin pagwa sa makatapo sa media kay diri nagapakita nga naglubo action Rex sa 3.64 ang average daily attack rate sa kada 100,000 population. Sa tinalikdan nga 1 to 2 weeks mas malubo siya compare sa 19.43 sang tinalikdan nga 3.4 kasimana action rate. Sabay naman sa healthcare utilization rate naglubo man ang mga pasyente no nga ginadala sa hospital bangod sa COVID-19 nga action rate sa 18.29% kon nakabiga nga low risk ang COVID-19 classifications na Bacolod City kag pwede na siya for alert level 1 o galing according rin kay Bacolod Vice Mayor Sin Familiara ng chairman sang local IETF so far wala pa sila sang may advisory nga nabatan action Rex kung amogid man ini hangin alert level status ng Bacolod City since until paman sa Abi ko Feb kung 28 kahapon nagwa ang order action dahil? Bali ang datos action Rex from DOH 6 kay nagid lamang sang aga no through group chat sa Pero makatapos wala ang ka media. official nga komunikasyon gikan sa DOH6. Yes, action Rex no. Kaya mo na ganang explanation ni Vice Mayor Sid Familiaran nga ti lain balahang datos nga ginawiyatan sang DOH 6 at sang National IETF kagantil Feb 28 pa man magatakop ang alert level 2 status ng Bacolod City kag ibang mga LGUs sa tubtob nga may sa mga panibagong nga pronouncement from presidential spokesman no si Carlo Nograles action Rex. Pero makabig nga good news according kay Familiaran ang ining mga development hag hopefully magsigisigi nubo ang COVID-19 cases tubtob end of the month para mangina alert level 1 status ang Bacolod City kay sa dili sa mga natalakay amo ang possible resumption sang face-to-face classes. Darin tingolga sang local IETF Chair Vice Mayor Elfid Familiaran. Wala pa advice. So, by the end of the month, level 1 kita. That's good news. Action din. Yun yung advice, no? From DOH National IETF. Yes, correct na siya. Kasi some cases are going down. So, possible na siya. Kung na kung nga pa na, okay, why not? Possible na siya mag-level 1 ka ba? Ang FDA open nila ang face-to-face pa. Action Rex sa development natin sa face-to-face classes. Tak na alas 3 karon sa hapon Lunes. According kay Councilor Renfito Novero, ang chair sa Committee on Education, amo pa na mag-conduct sila sa pagsinapol ng local school board regarding sa resumption sa face-to-face classes dito sa may syudad sang Bacolod. Update, kabalita dikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action, dahil sa lazar mga ka-action, sa Dingaman sa Pinas. Labuton ka sa awang balita pag-serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kinakson Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Mga kaaksyon. Daligidang sa report ni Aksyon Brian Morden sa Nukpo kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang mga reports ang aton sining mga out-of-town reporters. Mighty si Anay, kulang balangin mo sining alawa. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home. Ayos, may lang pagpamati kay Raquel Villafuerte Martinez, may lang pamati dra sa Tasoy Farm, Poroksais, Barangay Alangilan. Salamat gid Raquel Villafuerte Martinez, no? Kay Kativer, may lang pagpamati, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Pa-shoot out lang kay Nuli Olpenda sa may Iloilo City. Gapamati siya Subong Bayan Radio. Okay, sige lang gid, no? Mario Lim Himinea, may lang pagpamati kay Lolo Digong, why gid aksyon sa sunod-sunod nga pagsaka sang gatong. Gani man. Mario Lim Himinea, salamat gid sir. And Dino Alik, Imbong Jocampo, may lang pagpamati. Elvira Hilugo, greet lang si Pat Soberano Horolan. Happy birthday, thank you. Salamat gid Madam Elvira Hilugo. And happy birthday kay Pat Soberano Horolan. Martin Aliling, may lang pagpamati. Thank you gid. Donald Kabasag from City Engineer's Office, kag Christine Minies Villalobos, at iya Kim Eriman, JR Mainit Rihon, kag Ri Flores Baryoga, Bergo September, kag si Vanessa Aranawa, watching live from Rochester, Minnesota, USA. No? Ayos, dagang salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Dali gid lang mga kakson na, standbyan ay, manong balik kita dugay-dugay lang mga kakson pagkatapos lamang sini.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Hashtag
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahal. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanang balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kita
sining natabo nga ambus kahapon dito sa syudad sa San Carlos. Ang isa sini ka biktima hilway na sa katalagman, no? Kag ining si Juanito magbanwabla nakapalagyo kapon sa mga otoridad naton sang ginserve ang warrant of arrest. Pero ang babae ito nadakpan gito sa sining operation mga ka-aksyon. Dalig lang kay yaring balita ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian? Ay na Aksyon Rex sa katalagman ining si Rinante Cho. Isa lang ni sa apat naging pang tiro kahapon dira sa Kwan area sa Ledesma Heights sa Subdivision Barangay Palampas, Syudad San Carlos. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Robbie Orita, ang Deputy of Police sa San Carlos PNP. Ining sityo nakaangkon sang mga duhagid man lang ka pilas Action Rex. Kay ni siya nagapungko sa backseat or likod nga porsyon sang salakyan nga ilagin sakyan atong auto nga puti nga isa ka Mazda 3. Dugang padrin ni Orita nga ginapabantayan subong sang kapulisan ang iya sining area kay kon sa iya sining ikaing lawas okay naman, pero ginbutangan ini sang security sa kapulisan sang San Carlos PNP matapos maghingyo ang iya sining lulo nga nagpadulong dito sa nasambit iya nga police station. So madumduman nga sa sining nasambit nga insidente patay gidri ang tatlo niya ka mga kaupdanan nga si Andre Fajardo, Russell Bukaw kag Rodi de la Fuente. Action Rex. Sa siring nga mga tiniyon, wala pa gid siyang panibagong investigation ang San Carlos PNP. Kung ano gid ang pila ka mga anggulo kag ano nga motibo sa pagpanglutang siring nasambit iya nga biktima. So ginahibalo pa nila ang personalidad sining tatlo kag kon sining apat kung sining sinogin ni sila kay wala man nakaparecord ini sila nga may mga pamahog sa ila sila kabuhi antes pa naman sila pinangluthang kahapon sang aga. As to naman sa kung anong ginsakyan sining mga suspitsado kahapon na mention initially may salakyan sila pero subong hindi pa liwat makapalayag ining si Orita kay nagapangita pa sila nga makasecure sang closed circuit television o kon CCTV sa mga dalanon nga posible dira nag-alalagi ining nasambit nga mga suspect Action Rex. Ginpamangkot pa naton ang parti sa salakyan ining salakyan hindi ni sila ang tag-iya Action Rex sa motong report Action Marlon nga ginapacheck pa ang kung inibala sila gid ang target o kung hindi sa amo nga pag-ambush kahapon kay ang tag-iya sang sinisalakyan gintawagid lamang sang alias IRAP subject for confirmation pa na kag wala man sang CR nga nakuha sa nasambit nga salakyan Action Rex. Ari si Orita angot sining natabo sa San Carlos. Ang medical status sa kwan ang isang aton doktor in charge sa City Hospital ang aton biktima siguro on stable condition naman may duwani siya ka gunshot wound pero wala pa din nato na ano kung hindi na tayong tinawat kung din siya dapat pungko maman hindi siya ang aton biktima ay siya sa likod ng bayan sa salakyan. So duway siya may ano ma'am hindi siya ano man hindi ma'am dala sa aligid siya sa pagpanglutang or wala lang siya maigaw ano. Hindi naton ano guro Action Bright kay wala ko actually nakita dito sa iya kahapon no kay actually pag-abot niya isang ating mga kapulisan nakuha niya ini siya sa CDRA pag na-transport na yun sa City Hospital. Okay, maintindihan natin. Pero ma'am, ano ma'am, may ara tamag ng investigation since yesterday ma'am, mga last night? Wala pa dito sa ano dito siguro nakuha Action Bright pero
ang porsyon sa palayag ni Orita angot sini. Samtang follow up man naton ang pagserbis ang warrant of arrest sa kay Romeo Nanta alias Juanito Magmanwa. Pagintindi ko amo ni siyang spokesperson sa New People's Army Action Rex nga ginserbi ini nasabit yang warrant of arrest dito sa may area sang barangay Kamang-Kamang sa may sitio Montara. Nagligad nga adlaw sunod diri kay Police Captain Joseph Partidas ang Partidas ang hepe sa Isabela PNP na talupangdan ni Magmanwa o kon ini si Romeo Nanta nga nagapalapit ang otoridad rason nga ini siya ang tigayon nga nakapalagyo sa pagpadulong sa madamol kag madabong nga mga kasagbutan kag wala na siya malabot pa sang kapulisan Action Rex. Ini siya ang ginpapanahongan sang warrant of arrest sa kasong homicide pero hindi ma-reiterate ni Kwan ni Partidas or namin ko hindi pwede maisa-isa diri way sa sang ideya gid basta may ginauyatan na sila nga warrant of arrest and pagabot nila didto nakapalagyo ini na tsambahan nga ining si Harlene Balora ang upod nga babaye nga isa ka Secretary General sang isa ka sektor diri sa probinsya sang Negros Occidental na Kitan Plainview. May ara ini siya sang mga eksplosibo Action Rex kag sumuman armas sa luthang kag mga subversibo nga mga dokumento. So ini siya amo ang gindakop sang kapulisan bangod sa nasambit iya nga mga armas lutang at wala siyang nagakaigo nga mga dokumento nga ginpresentar sa katapo sa kapulisan. Ini siya iga-inquest na sumo nga adlaw sa nasambit iya nga mga kaso nga iya sini nga atubangon. Ari si Partidas angot sini. So ang nagiging siya Rafi Nanda sa may Kamagbanwa for incurring of homicide. No? Yun ang warrant no issue sa Pag-isibas ng Division ng Mainland. Sa February 2021. No? So, siyempre siya sa naka-sir nakadiktik na kapalagyo. So, nakita niya ang mapwedeng tuloy sa iya. Then, it happened na may upag isang babae. At tapos hindi siya, sir, si Juanito na kapalagyo dito sa mga masimag na lugar sa mga babae nito o the area is siguro more or less sa 6 kilometers from the proper barangay Kamang-Kamang siya. So it happened na intercepted si Arlene na corner siya sa lupang nagsiyaling baan sang armas na sa verification sa audition investigation na nakita na siya session. Tapos verification there's no pertinent documents. Ang palayag ni Partidas angot sini si Magmanwa hindi man taga dito taga Kamang-Kamang kundi naga-stay sila dito sulo kay Partidas upod kay Harlene nga ini sa isa ka residente man sa nasambit nga barangay Action Rex. Pakaronan ta sa hapon gina-check taning shooting incident sa barangay Maaw bago pala naka-indicate sa aton si Police Lieutenant Colonel UM Malong. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian more than nag-report una sa balita una sa aksyon o kung mga aksyon din ka man sa bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Nokpo sa iluwantang BCPO 24 anyos nga soltero nga nagahampang bugoy sa Magsungayo, Barangay Singkang Airport. Ginabda ko nun ni kahapon sang udto sang duwa ka mga persona nga sakay sa van. Ano nung status ni man? Yaring countdown sa report ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric, isa na lang gidlang ka simana ang hulato, no? Kag magabot naman siya.
Ayo di purma. Hindi Isa na lang kasi manang kung natunta. Okay Kag mag-abot naman siya, no? Okay Ako na ginapulupinta takada tapos bulan eh. Oo. May pulupintaho naman kita, no? Laban. Pero ini kasi mana hasta sa Lunes mag-sakripisyo kita anay, no? Sakripisyo do. Layo pa man si mana sa. Dugay pa man tong kwarisma. Gani, sige lang importante masakripisyo lang kita anay, no? Kaysa ato nga pagsakripisyo, may maayong panabot. Ay, Gayom-yom nitupad ko, no? ano nang mayuda siya? Pagkapaabot man sa mo, itulog ka lang kita sinipatas, no? Kag magbula ka ipatas. Ay, perte. Sige Sige lang, na. amo gina. Mugid na. Importante nga buhi lang kita, no? Buhi lang Importante kita. nagapitik lang bla. Nagapitik ang korason, dala ang pulso. Gani man. Kaya kung naway nagaputik, pitik pulso mo, siningon ang korason mo, wala man nagabuk-habok, no? Laban. Namo na lang tirada Action Rex, no? So, wait and see kita. Kasaliga lang ng upod mo. Oo, gani. Aga ba na naman siya nga ti 28, amo na ng katapusan nga Lunes kag pizza mo sa kalendaryo. Laban eh. Namo na lang tirada Action Rex, no? Hindi pa sa magpati, oh. Hindi pa sa magpati lang. Tawablas kalendar kay Lunes ng 28 ho. Tama talaga ang kalendaryo niya ituod, no? Na kung sa bagay, Mayo mo na kati ang Pebrero hasta lang sa 28 mo. Laban ni kay Iba kung niya. 31 pa na. Alawig pa tani, no? Laban gidi. Tani nga kagito. Timing ito kaya ang Lunes. May 5 pa ka daw. Lunes, Lunes, Martes, Miyerkules, Ati mga ano ma. Adlaw daw sa simana. Pag magdaso naman nga Lunes. Daso naman nga simana. Daso mga bulan Ayo di purma. Ay, damo lang ni Inaglaw. talaga Ginaisip ka na. Pasaliga lang ang buot tas ini. Gani mo gina. That's life Action Rex, no? Ano na yung 24 anyos nga sultiro ni nga ginkuan ni kuno kahapon niyo, ginabdak? Karon sa pagbalikod, balikan isang Intel section kag investigador sang station number 8 ining lugar bla kung sa diin Way pa ni kabalik ni Action Rex ne? Way pa ni ka balik Action Rex kay ti ang aligasyon nga ginabdak ni siya kuno sang duha ka persona nga nakabunit tapos may mga tato ang nag-abdak sa iya kag pwersa kuno nga ginsakay sa gray nga van Action Rex nga nakabunit kay gampang na siya kuno kahapon bugoy mong dara sa may Purok Tahong magsungay sa barangay Singkang sa ginpalapitan ini sa sang duha kag pwersa nga ginkarga sa gray nga van Action Rex. Inay aligasyon sang mga nakakita. Now, according sa kay Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8, na istorya ni Major Puerto si Barangay Kapitan Rosini Distrito, ang kapitan sa Barangay Singkang, kag nagpalayag si kapitan nga medyo sakit-sakit gid man kuno sa ulo sang barangay, ining si Rami Di Huli Jr. No, kay ang yan kuno nga mudos pangsaka-saka balay, pangawat kag may instances kung kaysa nga nagapang-hold up man Action Rex, no? Inaya mo ng datos kung ginatag ni Kapitan Distrito sa kay Police Major Jory Puerto. That's why karon sa hapon balikan nilang lugar nga malapit na kagin pick up ining si Rami Di Huli Jr. sa pagpati nga base may mga naka-set up dira nga CCTV camera nga sarang nila malantaw kung matuod nga ginabdak man ini si Rami Di Huli Jr. sang duha ka mga lalaki nga nakabunit nga may mga tato ang iras ni nga lawas. Yari si Porto sa interview sa Action Radio. Kahapon mga alas 3 na katong amay at ng tiya niya. Nga kuno ginabdak siya sa sungay. Nagabukoy sila, niipod siya. May color gray nga salakya ang nagkuha siya, may mga tato. Pero subong gina-investigar sa investigador sa atong mga interrogatives kung ano pa tuot ang ila ginaaligar. Ang aligasyon sa pamilya, sir, nga nakabunit ni kuno ang duha ka lalaki? Nakabunit kuno tapos may mga tato ang lawas. Ang data na nga ginabdak sa akong pag-pick up distrito sa Batsabat na kayo, napangawat, napangudap, nakabalay. So,
kahapon ang mga aligasyon na naging sa abdak na siya. Aminado man siya ng pamilya, may atraso giman kuno ni ang biktima. Galing kateng ilaman lang concern sir nga may atraso tani kuno tani bisan preso na lang blat. Oo, muna ang galing na atong nga mga operatiba, i-monitor kung sino na. Kung may mga CCTV sa palibot, i-capture naman. Yan na naman sikat na kung nakuha ng mga CCTV. May i-appeal ka sa pamilya sir sa biktima kag sa mga nag-abduct sa biktima? Kung sino na nakita sabay ka ng opera sa station 8 at pag-investigation wala na kita kami kung masumbag. Action Rex, si Police Major Joey Puerto, ang hepe sang Police Station number 8. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbano Nagasiling, mga kaksyon sa di ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa Amo Balita ka Serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standby anay sa aton sining mga out-of-town reporters. Live extension na vitamin D. Pesyar na tayo, pesyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kun Son Roger Gotib, mapakadis kita ini may kang tanan sa kasong pagbaligya sang illegal nga droga gin pa sa kabatok sa isa ka drug poser, no? Nga nadakpan na kaligad nga Sabado. Yaring kaundan sang reporto ni Akson Roger Gotib, no? Pakadis City anay kita daligi lang sa report ni Akson Nelson Patinio kagang balita ni Akson Arlo Ticar, no, sa 3rd District mga kaakson. Nahunta na yung balita ni Akson Roger Goteba. Akson Roger. Action Rex sa subong ginapatigayon ang pagpasaka sang kaso sa nadakpan sa itong tinitigang nga Sabadong isa ka babae Action Rex sa isa ka bypass operation. Ngaging patigayon sa mga kapulisan mga alas 6 pasado takna sang gabi sa bahin sang Barrio Verde, Barangay Daga, siyudad sang Cadiz. Ang gidakop nga si Carlan Siasumpo i Mailas alias Beauty Morante, 44 anyos sa edad, kagini siya ang residente sa Santa Cruz Heights sa Barangay Bangkirohan, siyudad sang Cadiz. Ini siya ginatag street level target. Suro pa sa report, gipamunan mismo ni Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi ang amo nga bypass operation nagresulta gid sa pagkadakop siyang suspect. At tigay nga makuhaan ni isang mga napulo taran ka plastic sachet isang Siabu kay ini Siabu na gid man na ang resulta sa crime lab. Amo nang gina-present karon sa mga triod sa bahin sang fiscal agod nga mapasaka ang kaso. Na-recover man ang isa ka 500 piso bill nga nasunod sa isa ka Queen's Force o kusulod lang sa kwarta. Kag ang amo nga 500 piso bill ang may ara nga marka nga gingamit sa kapulisan. Mga 2,000 ka pesos ang bili sa nakuha nga siya po pa sa Station Drug Enforcement Team nga nag-operate sa sini nga bypass operation. Sa karon natin, muna ginapamutabot kasi Nobel recommended din sa Section 5 ang pagbaligya sa druga, Section 11 ang posisyon sa illegal drugs, ang ginpasaka na batok sa sini nga babaye. Report gikan sa siyudad sa Cadiz aton mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginakson Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. May lang pagpamati kay parang Ruel sa Roma, no? Dira sa Purok Isla,
Barangay Villamonte, paring Ruel Seroma, no? Kadtuan tang balita ni Aksyon Nelson Patinio mapakalatraba kita na iho kapulisan padayon nga nagapanawagan sa mga residente sang Calatrava nga isungka ng ila sining nga armas, baylo, bugas, no? Yarin kaundan sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Sa detalye sining balita, Aksyon Nelson. Yes, aksyon na Rex Kapulisan sa Banwasang Calatrava ang padayon nga nagahingyo sa mga residente kon may armas lutang sila nga igatago ila ini isungka kabaylo sa bugas kag wala sang kaso nga ila igapasaka sa ila. Ini ang ginapahayag ni Police Major Lumia in Lidawan, officer in charge ng Calatrava Police. Damlag pa nga ginsurrender ni Jim Lia Mait, residente sa Barangay Suba, sa nasambit nga banwa ang isa ka .22 caliber pistol kabaylo sa isa ka sako nga bugas sa kapulisan. Dugang pa ni Lidawan nga dapat ilasundon ang ginhimo ni Mait. Yari ang kabahin sa pahayag ni Police Major Lidawan. So, ang panawagan ko po sa mga mamamayan po ng Calatrava is i-surrender po nila yung mga hawak po nila na loose firearms. Ibig po sabihin nito, ito yung mga firearms na hindi po rehistrado o expired po ang kanilang rehistro. Ikan dere sa Banwasang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio nagasiling mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Nelson Patinio sa iluwanta si Aksyon Arlo Ticar. 8 ka mga persona ho, dakop sang sila CDP-NP sa kasong iligal nga pagpabulang ho. Yaring kaudan sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye, Aksyon Arlo. Action Rex, walaw ka mga persona nga nagapatigayon ini isang illegal nga pabulang. Ang nadakpan ini mga takna alas 10:05 sing aga dira sa may San Juan 2, Barangay Balaring, Syudad sang Silay. Ang ining man nagkalarakpan naging kilala nga amo Sanday King Serie I Andana, 35 anyos sa edad, may asawa, jobless. Antonio Serie I Pahes, 34 anyos ang edad, isa ka soltero, jobless. Jojo Hordeo I Bailon, 33 anyos edad, isa ka soltero, laborer. Rex Abong I Escribano, 30 anyos edad, may asawa, isa ka hollow block fabricator. Fernando Hison I Mendoza, 44 anyos edad, may asawa, isa ka market vendor. Virgilio Palorina I Nunez, 21 anyos edad, isa ka soltero, jobless. Jerome Peregrino I Diocades, 62 anyos sa edad, may asawa, isa ka driver. Kag Telmo Jomelio I Clareta, 55 anyos sa edad, isa ka soltero, laborer. Tanan pumuluyo sang nasambit nga lugar. Ini sila ang nagkaladakpan pinagi sa operasyon nga ginpatigayon sang mga kapulisan batok sa illegal gambling din ang mga katapos ang Silay City PNP sa pagpamuno ni Police Lieutenant Gilmore Cuare, ang Deputy Chief Deputy Chief of Police for Administration, kaupod sang personnel sang 1st Mobile Patrol Regional Mobile Force Battalion. Amo ang mga nagaserbing apprehending officers na recover sa mga kapulisan sa amo nga mga suspect. Amo ang 4 nga mga manok nga inugbulang, isa ka bulang kag kapin sa 2,250 pesos nga kwarta nga nagaserbi nila sini nga taya. Ang ining 8 ka mga persona ang sakaron na detain dira sa may custodial facilities sang Silay City Philippine National Police may angot sa pagbayular sa Presidential Decree 449. Report gikan sa syudad sang Silay. This is Action Arlo Tica reporting. Mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kid Aksyon Arlo Ticar. Balita gikan sa 3rd District sa Nakbanwa sang Silay. Happy birthday lang gali kay Kagawad Peter Noble. Birthday mo subong Kagawad. Happy birthday Kagawad Peter Noble sang Barangay Pahanukoy, no? Ika-16 siguro subong or 17, no? Ariyo magkabulig sa constipation, gintingob ining porsa sang 7 para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Balukang constipation is a mother of all diseases ini mga kaaksyon.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account Tony,
Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad, pasensya ginang way ta malabutan na, pabuwasan ta na lang ini mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa diligid lamang madugay. Upod kay aksyon, well masugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex kantong mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita, kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Tubtob sa masunod ka edisyon. Sa liwat.